Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 18 ka mga LGU sa Negros Occidental nga nalakip sa watchlist areas nagapabilin nga matawhay. Pagkadakop sa isa ka pulis bacolod sa entrapment operation, ginatugyan ni BCPO Director Martir sa IMEG. Sa balita nasyonal, 8 ang patay sa nagluntad nga sunog sa residential area sa UP Diliman. 6 ka mariyon sa Pilipinas nagapakita sa positive growth rate sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Mayo 3, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa nila. Desisyon 2022. Ang Action Boy, kag sa mga action tang nag-upload sa aton via Facebook and YouTube, maayong aga. May pa kung mga nakikita ko tani amo nang imo nga outfit tani ang akon nga kaya dondon ko to sa akon nga daw sa hindi man checkered na siya. Checkered. May checkered ko to tani daw. Tani nag-checkered ka man. Tani na para nga daw turn ang aton nga checkered. Wala. Oo. May, no. Magtirno ang checkered. Pareho lang ko nga checkered. Pareho checkered, di man terno. Sige. Sa mga ka-aksyon natin, dira, nga nag-monitor sa Facebook, by Facebook, good morning dira sa inyo. Follow, like, and share lang kita sa aton sa nga Facebook Live, no? Yes. Kay Alex Fuentes, sige, action doors ka ba? Good morning. Kagay, ay ma'am, ay temprano pa si ma'am nagapanguna gid. Ma'am Maria Lobaton. Good morning man sa imo, ma'am. Happy birthday ko no kay Eda Villanueva. Uy, birthday ni Eda? Si Eda? Friend? Friends ba ni Namo na? So, happy birthday! Mga circle Today, of friends. Mayo 3, 2022. Dos. Okay. Oo. Kag Action Boy, 6 days na lang gid. Hindi na gini Hindi na pungga na gid, no? 6 days to na lang go. Election na gid. Correct. Oo. Kag crunch time na ni. Last stretch na ni sa aton nga mga kandidato. Kag sa 7 matapos ng ilang kampanya. 12 midnight. Pag 12 midnight, di ka na maglapaw da kay may electioneering ka na. Te anong tagin Action Boy lauman tagin sa 7 pero tagin kagawad ang Bacolod. Grabe ni guro nga lambiyong sa mga gari-korida. Hindi kami mga grand rallies na sa 7. May harap pa ginaya. Mga grand rallies na mo na ila mga meeting di abanse. Amo to gali nakita ko nga sa sa Sabado, may-ari naman diri sang sang mga banda naman. Galing kita mo lang ng mga banda, mga kwanta ni, mga kandidatong pamatian tani banda. Okay man na. Pangilo entertainment. Oo, pero ako yung mamati kita ni sa mga kandidato, bilang mo na importante dira. So kuan na sadya na. Sabado sadya ginigali na. Sige. Dennis Richard Tibor Roma. Good morning, man. Sa akong friend de la Bra kay Beth Lampreya, si Miss Thailand ba? Balik na siya. Oy pa, ari pa di siya. Bago ko lang na balam Action Doors, ang Thailand, mag-pronounce nga nagli Thailand, hindi Thai. Ha? Hindi Thai. Kundi Thai. Thailand. Thailand, oo. Hindi gali Thailand. Hindi. So Thailand. Thailand. Thailand di dyan. Ha? Thailand. Land. Correct. Kaya mga Thai na sila gali ang mga tao. Thai. Kagaway Thailander, Thai na sila. Thai. Ano ganing greetings to? Sawadika. Pero sa kung na proper pronunciation gisna ako. Walo kang Thailand. May kundi kita may 5 kita ka vowels. Ang Thailand jet 38 ka vowels. Ay, lakarudam mo. 38 ka. Mag-pronounce na ako sa bawal ni Kwan ni Beth. Sawadika. Sawadika. Gamugin na ka. May H bala, may H. Ang key H-A bala. Basta mga key A na kuno, mga A na kuno, may H na siya. Sawadika. Kung lalaki, kung ikaw ka-greet nga babae ka, ang imong greetings is Sawadika.
Sawadikap. Kung babak ko lalaki, ako gag-greet sa imo ya, sawadikap. Sawadikap. Nan. Kung lalaki. Tama? Pwerte, no? Malasato may namamo din, no? Oo. Kaya kung babae, hello. Kung lang, hilop. Lalaki hilo. Kalay, gano'n, no? Hilop. Ay, kalay. Kaya kuwan pa, Pero Ged. wala ba specific, anong tone kung mag-greet? Action Amo na mo na yung tono mo. Ang sawadika. Sawadika. Yung pasas mo kita. Gam na. Para manasang Pwede na. kapon ka. Kapon ka. Ka. May H yun na saya na. Pwede. Kapag sumusumaw. Di daw naka-learn ko na sa muna na. Naka-learn ta. Thank you so much, Miss Thailand. Aha. Yeah. Thailand. Miss Thailand. Thailand. Ganit doon. Miss Thailand. Sige. Sige. Ray Flores Baryoga, good morning. Kay Dinida Ordonez. Belated nga po nag-greet na ni si Kit Martin Di Paula, no? Yes. Sang happy birthday ka po. Belated happy birthday man kay Syke de la Luna. Kag Miss Judy Ligaspi. Kuan ni si Miss Judy yan, ang teacher, kuan ni si instructor sa UNOR. Sino? Si Si Miss Judy, di kilala nakilala ko mo siya. na? Asawa rin siya ni Kaloy? Sir Carlo. Ni Kaloy. Kaloy. Ang Kaloy na yan. Kaya Yung nga Sir naman na, Kaloy. ate si Raddy Reyes Padilla, garay, kay buwas pa niya birthday Ay, niya. buwas pag yung birthday. Mini mo. Mini-me. Oh, man. Sige. Standby sa aton nga mga balita lokal. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita. Numero 1. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, nagapabilin nga matawhay ang 18 ka lugar sa probinsya nga sangdamlag lang ginkabig sa otoridad nga election watchlist areas o kon IWAS. Sunod kay Negros Occidental Police akong Provincial Police Office spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, wala sa may makita nga may masingki nga away politika sa among nga mga lugar. Duga pa ni Donasco, padayon nilang monitor sa pila ka adlaw ang nabilin antes ang eleksyon. Ini nga mga lugar mo ang siyudad sa Silay, siyudad sa Victoria, siyudad sa Himamaylan, siyudad sa Kabankalan, siyudad sa Sipalay, Binalbagan, Manapla, Kawayan, Hinubaan, Ilog, Isabela, La Castellana, Tuboso, Don Salvador Benedicto, Calatrava, kag siyudad sa Escalante, Candone, kag Moises Padilla. Samtang masulhay naman nga nagpangdulong ang mga Comelec paraphernalia sa mga banwa kag siyudad sa probinsya. Ginatugyan ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa PNP IMEG Visayas Field Office ang pagpasaka sa kaso kriminal kag administratibo bato kay Police Staff Sergeant Jerwin Catolico. Si Catolico ang investigador sa Police Station 2 nadakpan sa Domingo sang aga sa Barangay Estefania matapos ginpatigayon ang entrapment operation sang PNP IMEG. Nakalabot sa opisina sang PNP IMEG ang report yung nagabaligya sang illegal nga armas lutang si Catolico sa diin na recover sa iyang isa ka 45 caliber pistol. Sunod kay Martir, nagligad lang ang tuig nakabalik si Catolico sa Bacolod City Police Office mantapos gin-relieve kag gindestino sa Regional Personal Holding Unit o kon Arpao. Sunod kay Martir, dapat likawan sa kapulisan ang maangot sa illegal nga aktibidad nga mabutang sa risgo nga trabaho kag pagkakas sa serbisyo. Ang nadakpan sa social sa entrapment operation na padsumid kit kuno is Police Staff Sergeant Catolico of Station 2, investigator sang Police Station 2. Nakuhaan siya sang isa ka 45 caliber and 2 magazines at ammunitions. And sa background siya si Staff Sergeant Catolico na relieve mo na di siya sang una. Kabahin sa pagpahayag ni BCP Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nagapanindugan naman ang hepe sa Bacolod City Police Station 2 nga wala nagkulang ay liderato sa pagpanumdum sa mga pulis kung kapulisan nga hindi mag-intra sa illegal nga buluhaton. Ini kasunod nga natakpan sa entrapment operation si Police Staff Sergeant Jerwin Catolico nga investigador sa Police Station 2. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, wala siya nagkulang sa pagpanumdum sa kapulisan nga dapat magsunod sa layi. Ginpanumduman ni Pendon sa kapulisan nga maghimo sa sakto labi na nga nakakaigo naman ang sweldo ilabaton sang PNP.
Sino pa kay Pendon, iga-endorso sa Police Station 2 ang pagpasaka sang administrative complaint bato kay Katoliko. Ang endorsement ipadala sa Bacolod City Police Office Intelligence Detection and Management Unit para sa nagaigo nga pagproseso. Kita ko ang actor ni Ato Sergeant Katoliko nga maayo siya sa pag-perform sa niya duty, sa pagsulbar sa mga kaso. At the same time, maayo man ang pangrelasyon siya sa mga personnel na pandi, mga kaugdanan niya sa duty, no? Nagdangat sa 1,665 sa 1,753 ang nakaboto nga kapulisan sa local absentee voting sa sulod sa 3 kaadlaw nagligad nga semana. Suno kay Negros Occidental Provincial Police Office sa Conocpo spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, 88 ka mga pulis ang wala nakaboto. Dugang pa ni Donasco, iban sa ilang natabuan nga may training, may ginabatsyag kag nagabusong. Ang local absentee voting ang ginpatigayon sa Abril 27, 28 kag 29. Nalumos naman ang isa ka 46 anyos nga lalaki sa barangay Basak, Banwasang Kawayan, Negros Occidental. Ang napatay ginkilala kay Magno Belnas, may asawa kag pumuluyo sang Purok 2 sa Muman nga barangay. Nagwa sa investigasyon sang Kawayan PNP, ang ining si Belnas sa nga pamilya nagpaligo sa suba. Apang sang ini ang hananang magpauli, nakita na lang nga nagalutaw sa tubig nga wala sang kabuhi si Belnas. Si Belnas ang inapatihan nga nakainom sang ini siya ang malumos. 950 gramos ang shabu nga may market value nga 6.4 milyones pesos ang nakumpiskar sa Bacolod City Police Office sa BCPO. Ini sa sulod sang 3 lamang kaadlaw nga drug operation sa din 7 ka mga personang ilan nadakpan sa 3 man kaadlaw nila nga operasyon. Suno kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, resulta ini sa pagpabaskog nila sa kampanya kontra illegal nga droga. Suno kay Martir, apisar sa kasakuon nila sa pagprepara sa Mayo 9 eleksyon, prioridad sa gyapon nila ang pagdakop sang mga illegal nga droga. Ginpasalamatan ni Martir ang pumuluyo sa wala untat nila nga suporta kapag hatag impormasyon sa kapulisan nga nagresulta sa positibo nga drug operation. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. 8 ang patay sa nagluntad nga sunog sa residential area sang UP Diliman. Samtang 6 ka mga riyon sa pungsod nagapakita sang positive growth rate sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka Good morning dira kay Raymar Beranyo Lingoste sa Hagimit, La Carlota City. Athea Kim Eriman. Ari na siya, Aksyon Doors? Ara na siya. Kay Ma'am Vanessa Mayo, morning dira sa Rochester, Minnesota. Kag kay Dr. Matt Mayo, good morning. Roslyn, kay Ryan Betita. Good morning man sa imo from Barangay San Pablo, Manapla. Kay Teresa Linaha Kayaw sa Bago City, classmate, mangaga, kumare. Kristen Menyes Villalobos, si Winnie Yuma, sang Barangay Mansilingan, diri sa Bacolod City. Good morning, man. Good morning. Sa mga nagapangapidra, sa mga kapihan, may aga. Sa kapihan nila ani, sa DK kapihan, din pa ang kapihan. Kay Lani, no? Kay nakapihan na Winston. Yes. Sa mga inom tuba da sa matubaan, ay aga pa galing may paniya. Temprano pa man magtuba. So, maasid ka man. So, karon lang magapon-apon ang tuba, Action Boy. Coffee lang anay subong. Pero may ara na pwede agaya kay may mga tuba nga panawag na may ang tuba na may tawag silang agahan. May ara man nga tuba nga hapunan. May ara na sa bot siling kung agahan aga na sa ginkuha. Kung hapunan, hapon man sa ginkuha. Wala na yasang gabihan, ha? Pero pwede man siya maano. Pwede man siya mainom actually. Pwede mainom. Pero ang epekto lang guro si mo. Basi bala man. So na doon duman ko nga start kami inom so una daw mga lasot solos 9 sa aga. Pwede, no? Oo, Pero tuba. okay pa na guro. Pero mag-amuni oras nga alas 6. Ito ka tuba ka na dahil. Ay, good morning. Good morning dira sa akon sa kay Miss Thailand. Miss Thailand. Ha? Good morning kay Miss Thailand. Arasa. Good morning, Miss Beth, Miss Thailand. Thailand. At least. Miss Beth Lampreya, good morning. So, Thailand. Sige. At least kabalon ako. Okay, sige. Arin di sa Blapagwan, kundi nag-training kita sa aton nga voluntary reporters sa Saturday. Tuman to sa bilog ng morning hasta mag-noon time. Oo, okay, nag-observe man sa bala. Observe siya. Ante siya magpadulong sa Thailand. I think buwas na siya mapabalik sa Thailand. Te, may tugon ka naman? May tugon ka naman. Hindi doon, pero yung tugon siya ba? Moro lang na madalaya. Sana naman siyang puli. Wala pa yung kabalik ko. Puli. Ang tugon ko lang siya, magbalik din siya dason. Mga Bangkok dress. Malon mo siya. Bangkok dress? Mga dress from Bangkok. Bangkok dress. Ako bisan Bangkok lang ka santol, okay na ko. Lag ko lisog. Natulog mo pa na, no? Perte ba? May lang may mga tubo santol sa imo nga. Di ba ka magawa sa may mga down-down, magawa sa... Ay, saban. Hindi ko mayo ka laugh kita kay do. Dumaano na ito. Lingaw gid siya. Good morning kay Miss Jinky. Kag sa family naman sa may Pantalon DSB. Good morning. Dira sa may Phoenix, Arizona, mayang aga. Miss Lily King, good morning sa imo.
Kag kay Sir Rupert Gallo and Ma'am Alma Alvarez, good morning. Kag sa RG Boys, mayong aga sa inyo dra. Kag sa ano to ambal naman. May lechon sila kuno sa Aksyon Boy sa May 9. Napalechon siya sa May 9. Sino? Si Sir Rupert. Nga Si may ano? Linya. Siling niya ng kadto kato sa muna kung din silang palitsyon. Hamba ko, sako ko na, dulungi na lang ko din. Sa din to Correct na. man. Ito man yung ambay na lipat ko kung din sila mapalitsyon. Basta mapalitsyon sila. Ti sako to na ya. Mas mayroon dulungan yung natana. Sako na kay eleksyon na mo. Eleksyon na daan, si Rupert. So, ang lechon, pwede madulong. Good morning man kay Mother Nini Jean Cabatu. Energetic na ko ma. Energetic na siya. Ay, Wala sa nagano, na sa nagana. Wala na siya, wala pa sa comment subong for today's video. Sige So mga ka-aksyon, paano dumta sa ato mga ka-aksyon, bala action boy. So nagahilapit niya eleksyon. Ginadumilian action boy ang pag-selfie ha, sa sulod sa labi na sa sulod sang polling precinct. Ano pwede? Labi na sa mga first-time voters, ginadilian. May bag-o nga ginpagwa nga pahayag si Comelec Commissioner George Garcia. Siling niya, wala man nila kuno ginaban ang cellphone, pero ginadilian ginang pag-selfie. Labi na sa sulod sang polling precinct. Okay. So hindi man pwede maka-picture. Hindi pwede makaselfie, picturean mo pa. Picturean mo ang imo balota. Ay, hindi gina pwede. Cancel gina. Hindi Kaya pwede mga kasi dakpon ka mo. Basib lang may mga partido, may mga kandidato, lagi na require nila ibutante nga ka-picture Ay, hindi na para pwede. makuha mo budget mo. Oo. Picture Picture. So, hindi pwede, action boy. Bantayan ka mo sa aton dra nga mga ano itawag sila sa ila? Sa mga BI. BI, Board of Election Inspectors. Yes. So, mga ka-aksyon, kaya hindi man required ang, hindi required ang vaccine card, ha? So, kung silingon, whether you are vaccinated mega pala or mag-istoryas not. na nga kuno required kuno ang vaccination card. So, hindi. Naging klaro na sa Comelec. So, bakunado ka man ako hindi makaboto kagyapo. Kaya problema ako nangadaan, kaya ako fully vaccinated ako, naka-booster shot pa ko. Problema ako, hindi ko makita kung din ang vaccination card ko. Twice na nadula. Ay, kali ka? Ay, tani ako ginpatago mo. Good keeper kung madaan. Correct. Good keeper. Kalay. Tada mo, record. Good records keeper. Ako kadaan dito, hindi ko nablaya. Ang problema ko nasa ako nang hindi ko i-organize mo. Hindi ko i-organize. Kung ano na tayo, butang ko lang na tayo. Hindi ka kalimtan mo na yan. Lipat na ko na tayo niya. Miss Jinky, salamat din sa 50 stars, Miss Jinky. So again ha, nang nga, hindi required ang vaccination card. Amo man ang face shield, action boy. Hindi man required ang face shield. Pero kung gusto mo yung mag-face shield, wala gina problema. Okay? So, magsuksok lang sa face mask pagid. Tapos mga action boy, i-double check nilang ilab lang ang mga precinct bala sa pwede may may precinct finder. Diba? So i-check niyo na ka-action or pwede man yung padulungan yung mismo sa mga eskwelahan. Kaya for sure gina-post na diba nila sa eskwelahan sa sang room. So pwede niyo maano. Pero I don't know subong sa Bacolod kung may-ari na di nga na-post na nila sa sang classroom or mga polling precinct. Okay? So, sige. Ay, standby. Nagligabi ng wave ni Sir El Rey. Gani. Standby sa mga balita national. Desisyon. Kag sa aton mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo bala nga. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon,
ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may inalaman. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 24 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Patay ang 8 ka matao kag 3 pilason sa sunog sa residential area sa University of the Philippines Diliman sa siyudad sa Quezon mga 5:20 na kahapon sang kagahon Lunes. Sunod sa BFP, naapektuhan sa sunog ang 80 ka mabalay sa Village A nga himo sa light materials. Naglambot sa second alarm ang sunog. Sa din gindeklarar sang BFP nga under control ang sunog tak na 6:35 sang aga kag na fire out mga 7 sang aga. Ginabanta sang Bureau of Fire Protection nga 150,000 pesos ang kalitan sang sunog. Padayon pang investigasyon sa otoridad sa gintunaan sang sunog. Ginpahayag sang Department of Health nga may 6 ka mariyon sa Pilipinas nga nagapakita sang positive growth rate sa COVID-19 nagligad nga 1 tubtub 2 ka semana. Sa media briefing ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere ini ang ginalakipan sang Region 4B, Region 5 kag Region 8 nga may positive growth rate sang nagligad nga 2 ka semana samtang Cordillera Administrative Region o CONCAR, Region 2 kag Region 7 ang may positive growth rate sang nagligad nga 1 ka semana. Pero ginpaathag ni Verriere ang pagsaka kapinduha tubtob 30 ka kaso ang wala nagabot silingon sang mas mataas nga average daily attack rate. Sunod sa DOH may gamay nga pagsaka sa National Intensive Care Unit o ICU admission pero nagapabilin nga low risk nga yara sa 16% ang utilization rate. Pero ginklaro ni Verriere nga nagapabilin sa gyapon nga minimal risk ang classification sa pungsod sa COVID-19. Ginklaro naman sa Armed Forces of the Philippines nga wala sila sa may nawaton nga mando sa militar nga arestuhon ang mga nagapakabalaot sa COMELEC. Sino kay Colonel Ramon Zagala, spokesperson sang AFP, trabaho sang militar nga suportahan ng PNP nga mo ang organisasyon para sa law enforcement. Ginpaatag ni Zagala kung may arestuhon ang PNP nga hindi nila masarangan, dili sila maghatag sang bulig. Una na, ginpahayag ni COMELEC Commissioner Ray Bulay, pwede madakop ang kritiko sa COMELEC nga nagapahayag nga nagaupod ang COMELEC sa kandidato o kung sumalakdag sa nagapapili para sa maimpluwensyahan ang 2022 elections. Ginhimo ni Bulay ang ininga paandam sa Abril 22 kag hindi magduwa ang COMELEC nga magpangabay sa AFP nga karon yara sa dalom sang COMELEC control nga dakpon ang mga nagapakabalaot. Maga-deploy ang Armed Forces of the Philippines ang 40,000 ka mga personnel para masiguro ang safety kag seguridad sang Mayo 9 nga piniliay. Sino kay Colonel Ramon Zagala, spokesman sang AFP, kalabanan sa mga soldado ipadala sa mga areas of grave concern labi na sa Mindanao. Dugang pa ni Zagala, may mga soldado man nga ipadala sa ibang rehiyon nga mayara sang areas of concern. Sino sa AFP nagapanguna nga trabaho sa mga soldado nga masiguro ang seguridad sa polling places. Samtang ginpahayag naman ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo nga may rason ang pagpatigaran sa special election sa mga OFWs nga butante sa Shanghai, China sa piyak sa napatuman nga lockdown sa syudad. Suno kay Casquejo sa tiyon nga makakas ng lockdown pagkatapos ng eleksyon, magapatigaran sa special election sa mga lugar nga patuman ang suspension. Mayara sang 1,900 ka rehistrado nga botante sa Shanghai. Samtang ginalantaw ni Casquejo nga hindi na mapalawig ang overseas voting sa Canada sa piyak na delay ang pagpadala sang balota. Gipatay ni Casquejo, mabudlayan na nga mag-grant ang paghatag sa extension bangod ang eleksyon ang nabase sa konstitusyon.
Pag-ausisaon sang Philippine National Police ang damlag lang palayag ni self-confessed drug lord Kerwin Espinosa nga nakabaton ini sang pamako halin sa kapulisan agud magtestigo bato kay Senador Leila de Lima. Suno kay PNP Chief General Junardo Carlos ila pag-imbestigahan ang pagbawi sa statement ni Espinosa bato kay de Lima nga karon nagapabilin nga preso sa PNP Custodial Center sa Camp Crame bago sa drug-related cases. Pero ginklaro ni Carlos nga hindi lang pahayag ni Espinosa ang ginakonsiderang ebidensya batok sa senadora, kapiban pa ang ebidensya kag affidavit ang kabakin sa proceedings. Sunod pa sa PNP Chief ang palayag ni Espinosa angot sa pamahog sang pulis sa iya ang ginatugot akong gitugyan na sa Internal Affairs Service kag Directorate for Investigation and Detective Management. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 29. Inyong ipamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion upod Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Bacolod Aksyon Aksyon Radio. Aksyon Radio!